Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayang gabi Metro Bacolod, mayang gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Mayo 22, 2021. Makita kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyo tagbalita Aksyon and Defensor. Kag karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Tatlo ka anggulo ginatutukan sa pagpatay sa anay priso. Gasataya ginadoso ang pagpasar sa bayanihan na 3 bill. Sa mga nagapanguna nga balita national, vaccine efficacy rates hindi balasihan sa brand preference. 84% sa PNP personnel handa magpabakuna sa COVID-19 vaccine. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:07. Detalye sa nga aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Doktor. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palangga mga tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide pagpalagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:14. Kakaroon na sa detalye sa atong mga nagapangunang nga balita lokal. Ginatutukan sa karon sa Police Station 7 ang anggulo nga informant. Lansihanay sa droga kag kaso nga pagpangawat ang motibo sa pagpatay kay Odi Gonzaga, 38 anyos, kag pumuluyo sa Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod. Sunod kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station 7, dako ang tsansa nga masulbar nila ang kaso kung magkooperar ang pamilya Gonzaga. Agosto tuig 2019 sa makagwa sa presuhan si Gonzaga matapos mag-apply sa plea bargaining agreement kag mangin informant sa isa ka law enforcement agency. Suno kay Bonilla, may mga kaso sa pagpangawat si Gonzaga nga sadto iyang manaareglo. Dugang pa ni Bonilla, balikan nila ang lugar nga natabuan sa insidente agud makakuha sang dugang impormasyon bangod may nakitaan nga CCTV sa lugar. Na-recover man ang 6 ka basiyo kag 3 ka deformed slugs sang kalibre 45 nga armas luthang nga gingamit naman sa pagtiro sa kay Gonzaga. Nagdangat sa 43 ka mga salakyan ang naisyuhan sang Temporary Operators Permit o kung TOP sa Highway Patrol Group Negros Occidental bangod sa paglapas sa illegal parking kag obstruction sa National Highway sa syudad sa Bacolod. Ini matapos ang one-time big-time operation sang HPG sa Bacolod sang Biyernes ng gabi. Lakip sa mga lugar nga ginpadulungan sang HPG ang Dalan Circumferential, padulong sa Bacolod Silay Airport, Barangay Alihis kay iban pa. Sunod kay Police Captain Roberto Mariano, ang pamuno sang HPG sa Negros Occidental, ila ginakuha ang driver's license, ginahatagan sang TOP ang driver para iproseso ang ila penalidad nga 1,000 sa LTO. Ginpatag ni Mariano, ginadilian ang pagparking sa igad sang dalan kag para man sa safety sang iban nga motorista. Ginalauman ni Mariano nga magapadayon ng ila operasyon sa kada gabi sa Bacolod samtang kun aga naman yara sila sa iban pang lugar sa probinsya. Ginaduso sa karon ni Bacolod Congressman Greg Gasatayang pagpasar sang Bayanihan 3 bill sa pagsinapos ng Committee on Appropriations subong adlaw nga siya ang nagserbi nga Vice Chairman. Tuyo sang Bayanihan 3 bill nga maghatag sa tanan nga mga Pinoy anuman ang ilang estado sa kabuhi sang tig 1,000 ka pesos sa sulod sang 2 ka tranches kag 10,000 pesos sa kada panimalay nga makwarantina pinaagi sa DSWD. Magahatag man sang dugang nga pondo sa mga programa sang gobyerno para sa COVID-19 pandemic pareho sa bulig sa pumuluyo nga nawad-an sang obra sa idalom sang tupad, akap kag kampa, wage subsidy kag loan programs para sa mga MSMEs, medical assistance, bulig sa agri-fishery sector kag iban pa nga mga programa nga nalakip sa nagliligad nga mga bayanihan bills. Kalakip man sa hagnang paghatag sang libreng RT-PCR test para sa mga OFW agud maging mahapos sang ila pagpuli o kung pagwa sa pungsod sa pagtrabaho kag ang internet kag laptop allowance para sa mga manunudlo. Suno kag sa taya tuman kay importante nga mapasar ang hagna mangod ako mabulig sa mahatag sini sa pumuluyo ilabi na sa mga pigado. Matapos nga mapurbahan sa komitiba, isa ka substitute bill kag committee report ang pagkatalakayon sa Kamara para sa second reading. Kinahanglanon sa gihapon nga panguluhan sang kinahanglanon sa gihapon sang lokal nga panguluhan sa Bacolod ang pagpatigayon sa nagakaigo nga information and education campaign angod sa ginapaabot nga COVID-19 mass vaccination program sang syudad. Suno kay Dr. Chris Turongon, ang Deputy for Medical and Data Analysis ng Emergency Operations Center, ambisar sa natabo nga pagtaas sa numero sa mga Bacolodnon nga nagaparehistro para sa vaccination program, kinahanglanon sa gihapon sang syudad nga malabot ang pagrehistro sang 335,000 ka mga individual nga mong target nga mabakunahan sang AstraZeneca vaccine nga gin-order sang syudad. Bangod siniliwat nga pagahingyoon sang EOC
Ang bulig sang tagsa ka mga opisyales kag mga personal sang barangay para sa information and education campaign sa mga purok kag tagsa ka mga komunidad. Sa mall naton nga vaccination centers, kadamo sang gusto ganin mag-walk-in, kadamo interesado magbakuna. So it only means Sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:19. Detalye sa nga mga nagapanguna nga balita national pagkatapos lamang sa mga ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Pagdayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Pagdayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Pagdayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas
Aksyon na Radio Philippine Standard Time, alas 6:24. Kagkaroon sa na sa aton mga nagapanguna nga balita national. Hindi kinahanglan nga himuon balasihan para sa brand preference ang efficacy rates ng available nga COVID-19 vaccines. Sunod kay Dr. Annalisa Ong Lim sa Department of Health Tactical Advisory Group, very fluid ang efficacy rates ng bakuna bangod sa nagkalain-lain nga factors ang ginpaidalom ini sa test. Hatag pa ni Lim na hangpan sini nga ang brand preference ang mga isa sa factor kun nga may pagpangduha-duha mga Pinoy nga magpabakuna apang ginklaro nga mahimo magbago nga efficacy rate sang isa ka bakuna. Ginpahayag ni PNP Chief General Guillermo Eleazar Guillermo Eleazar nga 84% sa 220,000 ka mga personnel ang handa nga magpabakuna batok sa COVID-19. Sunod kay Eleazar, may pila ka mga police personnel ang may preference sa isang bakuna nga ila gusto apang ginarespeto ang pulisya sang gobyerno nga magadepende ini sa availability sang bakuna. Samtang ginpasiguro ni Eleazar na handa siya bilang pinakauna nga pulis nga magpabakuna sa COVID-19 vaccine sa tion nga natuo na sa ila ang target nga pagabakunahan. Nakompiskar sa otoridad ang ginalgar peke nga face shield balor 70 milyones pesos sa warehouse sa syudad sang Parañaque. Ang mga karton sang face shield na kumpiskar sa National Bureau of Investigation, Bureau of Customs kag Philippine Coast Guard sa warehouse. Nga ginapatihan, ginhalinan sang peke man nga mga PPEs nga ginabaligya sa merkado. Wala man ang tag-iya sa warehouse sa nag-abot ang mga otoridad. Sa piyag nga bahin, malapit naman sa 3 tonelada sang nausar na nga surgical gloves ang nadiscover sa Tanza, Cavite. Ginapatihan nga ang nasambit nga mga gloves ginatinluan para liwat nga ibaligya. Duwa naman ka mga persona ang ginaresto sa nasambit nga operasyon. Nagpromisa ang Department of Interior and Local Government o DILG nga ipatuman ang full force of law batok sa mga individual nga madakpan nga amo ang sa likod sang baligyaanay sang slot sa COVID-19 vaccination sa syudad sa Mandaluyong kag San Juan. Suno kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya, patong-patong nga kaso ang pwede pasaka batok sa madakpan kag una diri kung matuod ang modus operandi, hindi na iniskam kundi makonsiderar na nga pagpangawat sa bakuna sang gobyerno. Giningyo na sang DILG ang bulig sang Philippine National Police para maimbestigahan ang insidente. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:27. Kag inyo ginpamatian ang kabusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition, karon nga adlaw Sabado, Mayo 22, 2021. Sa liwat ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!